Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by AC Certified World-Class Quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 21 na, bulan sang Marso, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Sa gihapon, lokal, nasyonal, internasyonal, nagapanguna, COVID-19. Nangalapkap na siya. Ang report, duwa ka humalampang sang Los Angeles Lakers, baw kumpirmado, natapikan man sang coronavirus. Pero diri kita, hambalan ta ini, diri sa syudad sa Bacolod, kag para sa nagadulong sa mga piki nga balita, hindi ka mo agad intra kung hindi pa kumpirmado, kag kung wala ka mo lubos naka-intindi sang balita. Naga-create kita panic sa tao. Ginapakulbaan tang tao. Kagabi, may preskon si Mayor Bing, Leonardia. Pero, ari ay, atagon tani, kumpirmado ni Mayor Bing nga may isagin man kakaso nga nag-positibo sa COVID-19 sa Bacolod. Ang balita na bato niya gikan sa DOH Region 6 Director Dr. Marlene Conbocar. Ang pasyente, 56 anyos nga lalaki nga may travel history sa London. Ang report nag-abot sa siyudad Pebrero 29 pa. Gin-confine sa hospital sa tong Marso 6. Ano ang balita? Ang iban ginadugang-dugangan nila, nga lala na gid, daw naglaptagid ang kagaw, wala pa. Ginmando pa lang sang alkalde sa Bacolod ang intensive contact tracing sa mga nakaupod sa negatibo nga pasyente. Ang ariho, ang naupod niya nga mga tao, amo na subong ang ginapangita para nga testingan kun bala. Basi positibo man pero hindi pa kumpirmado. So, si City Health Officer Carmila Hinsole, ang pasyente ara sa recovery stage. Apang karon ti natural nagapabilin sa hospital sa 14 kadlaw. Pagkatapos ini pa dalom pagid siya sa swab testing. Ang nagagwa nga mga balita, fake news siya nga daw grabe na gid, naglapta na gid, nagdamo na gid sa Bacolod, daw ginapakulbaan tang tao. Ini siya
kumpirmado tood. Pero matamat recover. Kag ara pa siya sa 14 dias nga pag-atipan sa aton sini mga doktor. Amo na bla, gulpi lang sus daw hindi maintindihan na social media niya kumpirmado, lumapta na, nagdamo na sa Bacolod. Gahatag kita sala bla nga balita mo. Napakulbaan tang pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Hindi taman pagamuhon ha. Imbes nga mga muyo kita nga hindi maglapta, kabay pa maumpawan, ining nagpositibo, ang ato niya mga lain-lain. Ang isa kabilog, doy muon tay sa kagatos. Doy ginapahog tang pumuluyo. Hindi man amo, tiara gani ginabalita, gani, kagin kumpirmar sa Altis Bacolod nga may positibo. Ang iba niya gagwa sa social media, kag iban do kagrabe na gid. Daw hindi na matabangan. Amo na blang nga mga klase mga balita. Likawan tanano. Ang mga piki nga balita. Sa amo sini nga kahimtangan, hindi kitagad palagpat, hindi kitagad palupad, hindi kitagad komentaryo sang sala nga mga balita. Kung daw hindi ka mo kumpurme, kag kontrapartido, ka okay lang. Ano mo na kay kontrapartido, kaya pero hindi ka magbutang sa mga balita nga makapalain para sa kabilugan sa siyudad sa Bacolod. Kisa kay linit mo. Ang mabatian, tawgan ka blakag. Aksyon, pero grabe na gid no? Daw damo gi kuno nalatnan. May napatay gi kuno sa Bacolod. Daw ara gi kumpirmado gid. Ti makabaton ka sa among balita. Daw hindi amo. Ikaw yung pangalagad sa radyo, gakakibot ikaw. Nya purte ko no. Daw ginaayam ng iban ko no. Ang iban ko no nagpalalagyo na. Kay nakasugilan nun sining nagpositibo. Ang iban ko no nanago. Ayan nung galibog ang ulo ta sining mga balita. Ang gamay nga balita ginapadako nyo, ginapakulbaan nyo. Bao daw, ay kanamit. Galing kay hindi mata gusto mo nga magmaldisyon sa aton pariyo. Nablang kung kaisa do kanamit ang balon nga bao, kung matapikan ka gani, madudla kagid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19.
Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag, DTX 500. Kamo adlaw gid. Ang DTX 500 may detoxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot yabla mga phytochemical, antioxidant, panguntra sa nagaubag nga atay cancer, cirrhosis, kag iban pa. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, amo ni ang inyo kinanglan. DTX 500. Himuon tani nga batasan nga magamit sini adlaw-adlaw para likaw sa balatian, para sa matinlo nga dugo kagatay. Kinanglan naton maka DTX adlaw-adlaw. Bangod sining kadelikado na nga panahon subong nga nagaduging ang pamalatian. Ang DTX 500 mabakal na naton pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Ang report sang kongresista sang siyudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya, nga nag-abot na ang isa kagatos ka Universal Media Transport halin sa Department of Health para sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental kahapon, pitsa 20. Suno kay Congreg, ang 30 ka mga media transport o kung ining Universal Media Transport makadto sa probinsya. Ang 30 makadto sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang 20 para sa Bacolod, standby ang 20. So matotal, isa kagatos. Ano ini ang Universal Media Transport? Amo ini siya ang suludlan sang pagpreserba sang specimen sang pasyente under investigation. Kung ang pasyente under investigation, kuhaan na siya sang specimen, butang dira sa Universal Media Transport para i-preserve ini siya. Pagkatapos nga ma-preserve ini siya, dalon ini sa Research Institute for Tropical Medicine para testingan. Ugaling, wala kita sini nga gamit. Amo gani siling ni Congressman Greg Gasataya, nagalaom siya base buwas damlag makaangkon man kita sang testing center ang probinsya kag siyudad sa Bacolod. Ugaling, nya hindi man ni naton madali-dali. Hindi mapos ang pag-angkon sang testing center nga. Kinanglan naton ang mga kagabitan. Wala ta kabalo kung tagpilang presyo sini. Basi milyon man. Pagkatapos, matraining pa kita sa mga health worker naton.
importante pagit sa tanan kung i-accredit ini sang Department of Health. Pero ang positibo nga pananawan dire nga wala kita nagadula paglaom nga buwas ng vlog basi next year kung kaluyan makaangkon kita sang kaugalingon naton nga testing center. Wala kita perdihon. Samtang nga ginatrabaho ini sang kongresista sang syudad sa Bacolod, no? Nga makaangkon kita sang kaugalingon naton nga testing center. Kaya iti, lantawabla, wala ta ka-preparar, gulpi lang, lumupok ang COVID-19 nga balatian, nagpandemic siya, sa bilog nga kalibutan, kulang kita sang kagamitan. So, sili ni Congressman Grega Sataya, mga muyo kita, iduso ya ini, base pamalang makaangkon kita sang kaugalingon naton nga testing center. Kabay pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na loan ka. Subong na kinanglan mo para nga may ipundo ka sa puluyan mo kung kulang-kulang ka sa budget. Loan ka subong dumuong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate, mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Kadto kamo sa Federlip Lending Corporation. Ara lang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan sa magloan, nagbutang sila satellite nga opisina. Door 104, XA Esteban Building, Galoga Toslao Streets, Bacolod City. May ara man sa corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay. So kung magloan ka, now na, nubong saka. Federlip Lending Corporation ang katuan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Areho, importante ini sa naga-intrabla sa aton
ECS Milyones Promo 2020. Pamati kamo maayo, ang aton sinidro subong madayon. Karon may draw kita. Pero bangod sining karon mando sang gobyerno, safety guidelines sa COVID-19 nga nangin pandemic na siya, ginapospon naton ang ECS Milyones Promo pagkatapos sini nga simana. Ang buot silingon, klarohon ko para hindi ka mo magsala bala, basi magpadala ka mo sang pasakop ninyo, effective March 22. Medyo stop kita anay. Pero wala na kahulugan gani magpadayon. Stop kita anay. Mabalik ang ECS Milyones Promo pagkatapos sang Enhanced Community Quarantine. Do Abril bla ang palayag sang presidente. So pamati kamo dire kay ipalayag kay ni adlaw-adlaw ang aton ECS Milyones Promo. Inaliwat, postpone sa masunod nga simana, temporaryo. Pero wala nagakahulugan nga mauntat ini siya. Nagsunod lang ini sa mando sang gobyerno bangod sining COVID-19. So, ang ining draw subong madayon. Postpone tasun nga simana, pamati lang kamo kung saan o naton ibalik naman. Kay nagaupod lang ang aton promo sa mando sang gobyerno bangod sining COVID-19. Kabay pa na intindihan ninyo, kagabay pa nga padayod kita. Magapadala sa aton mga pasakop, pagkatapos nga padayon naton ipahibalo sa nasiling na pagkatapos gid sang Enhanced Community Quarantine nga ginpalayag sang gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte, ipalayag manamon kon mapadayo naman kita sa aton ECS Promo 2020. Madamo gid nga salamat. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:56 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7, Evergreen Herbal Capsule. Epekto sini nagatilo, pabakod, nagabalanse, sang sistema sa aton lawas. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kung sobrang blood sugar mo, bad cholesterol mo, uric acid mo, sobrang asin sa lawas, hyperacidity, creatinine, iba na niya. Pero, ang manami dire sa Evergreen kay kung kulang ka sa supply sang vitamina, zinc, magnesium, calcium, potassium, dugangan niya. Amo na kay epektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Imagine, 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula. Ang resulta, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado pa sang Food and Drug Administration sa sining kahimtangan subong nga kadelikado porting kagaw, kinalan bakod ang lawas, bakod ang immune system naton. Gamit kita, Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, dira sa Dangkalan Drug Store, sa Dangkalan Midplus Pharmacy sa Kabangkalan, kag Leonor Pharmacy, Himamaylan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:01 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,